Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Lokal nga panguluhan nagapahanumdum sa publiko nga strikto sa gihapon nga magsunod sa minimum health protocol apisar sa pagalog sang pila ka mga pagsulundan sa syudad. Padayon nga nagapahanumdum ang lokal nga panguluhan sa publiko ilabi na sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo nga strikto sa gihapon nga magsunod sa minimum health protocol agud malikawan ang paglaptas sang COVID-19 virus. Suno kay Public Safety and Transportation Management Office Head Jack Kunlu, nagapadayon ng strikto nga pagpatuman sang health safety protocol sa syudad bisan ginhalugan na ang pila ka mga pagsulundan. Samtang, wala naman nagauntat ang vaccination program sa syudad. Subong nga adlaw, Nobyembre 19, para sa mga menor de edad kaupod ang ila ginikanan o kon guardian nga luyag mag-walk-in sa mga vaccination site, sarang mapadulungan ng SM City Iloilo, Robinsons Haro, Mega World kag University of San Agustin. Para naman sa mga 18 anyos pasaka nga luyag magpabakuna kontra COVID-19, bukas ang Ateneo de Iloilo kag mga barangay-based vac site. Ang dugang nga detalye, bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.